prinsipe sang iya amay kag iloy. Human kag napunan sang pagpalangga sa kabuhi ang 9 ka bulan nga lapsag nga si Prince. Ginatatap, ginapalangga, kag ginahakos. Apang kaangay sang kabuhi sang isa ka prinsipe, malayo sa ginaekspektar nga kabuhi ang naagom ni Prince. Mayo 24 tuig 2025 sa Barangay La Fortuna, Barotac Viejo, Iloilo, kinbunag si Prince nga may facial deformity. Ang iya pag-abot sa kalibutan daw kaangay sang isa ka istorya nga wala pa nahuman. May mga pamangkot, may mga mata nga nagatanaw, kag puno sang paglaom kag kahadlok. Suno sa iya iloy nga si Lizelle Bailon Capillo, sang ginbunag niya si Prince, ginpamangkot siniyang iya kaugalingon kung ano kadako ang iya nabuhat nga sala, agud hatagan sang kaangay silot ang iya bata nga si Prince. Ang 9 ka bulan nga si Prince ang ginhatagan sang taning sang mga doktor, sang kini ang ginbunag kung sa diin posible suno sa ila nga magalawig lang ang bata. Sang 2 ka semana wala nagpati ang iya iloy nga si Lizelle, kag padayon nga ginatipan ang iya bata hasta nga iya nalutos ang nagadalagan nga oras sang kabuhi sang iya nga anak. Kalakip sang pagbato sang ginikanan ni Prince, amuman ang pagpanikasog sini nga daw kaangay wala ini sang ginabatsyag sa lawas. Sa matag adlaw nga tanan, ang rolyo sang cling wrap nagaserbe proteksyon sa daw kaangay mga pilas nga wala nagaayo sa nawong sang lapsag. Halos kada semana nagapangakroy sa gastos ang ginikanan sini, ilabi na sa iya kinahanglanon medical. Agot sa 3 ka mag-utod si Prince, kag lunsay wala sang bastante nga palangabuhian ang mga ginikanan. Pagbaligya sang sorbetes o kun ice cream ang palangabuhian sang iya amay nga si John Vincent. Kaangay sang sorbetes lamang ang matamis sa kabuhi ni Prince, apang ang kada kusog nga makitaan sang iya ginikanan sa iya ang nagahatag sa ila sang paglaom nga sa pila ka adlaw makaangkon sang normal nga kabuhi ang ila bata. Normal nga kabuhi nga wala ini ginatrato nga lain sa iban. Normal nga kabuhi nga makaangkon sang handom, kag normal nga kabuhi nga hindi na niya kinahanglan magpanago sa mga mata sang tawo. Ang istorya ni Prince ang nagapamatuod nga sa pihak sang mga pagpanghangkat, mahiyara sang paglaom. Sa karon, nagapanuktok ang pamilya ni Prince sa tagsa kamay buluwanon nga tagipusoon nga mahatagan sa ngamili nga bulig ang ila pinalangga nga bata. Nahiman sa nagabalikan sa doktor. Tapos, taga si Mana, nabakalagit kami sa iya nga maintenance nga bulong. Palipot siya marang may mabulawanan nga tagipusoon nga makahatag sa amon bulig. Kapangalit kami sa bulig sa inyo. Tungod hindi ginamon masarangan ang iyong mga bulong. Especially kahulat kami sa iya nga operasyon. Maluoy man kamo, buligin man kami, kaagtani. Buligan naman kami pangamuyo nga mag-ayo ang lawas ng among nga bata. Yung pigado lang kami, ang akong bana, nagalibot lang ka ice cream. Tapos may isa kami ka high school na grade 8 student, may isa man kami ka elementary. Ang among nga kita sa adlaw-adlaw at tanan kulang gani sa among nga pag-inawi. Dugang pa sa iya nga bulong, gatas, diaper, tubig. Gani ka pangayo kita isang inyong bulig. Tungod hindi namon masarangan. Kada week, kami kabalik-balik kami sa Western. Follow-up kami hasta nga makakuha sa iya nga resita kay kinakilhagila namon para makabakal kami sa bulong nga. Kahit maluoy man kamo, kung sino agala ang susubraman, buligin yung mga amon bata. Tungod nga, ikapakimparo siya sa iya nga naantos nga malatian.